lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pagpuyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Hindi ma-on ang radyo. Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na. Sa mga luyag kang nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Kasak Anus Store kag Resource Center. Kasak Anus Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod. Lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawan, Ross City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Ansi Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Ansi Store kag Resource Center.
Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halid tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa indi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang palangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyudad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:20 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon, Banwa, Syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon, Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mauturan nga matag Palamati. Sa 16 kabanawanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 kabarangayan sa Syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kaalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan. Ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita sang pagpanamyaw sa isa ka mahidaiton kag mahamuyaon no nga hapon sa aton tanan-tanan sa kutob sa yara sa ilang mga puluyan sa nagapang pulupangapi dira no nagkulukaon sang nilaga nga saging kon balinghoy kon kamote. Sa mga kalagad naton dira sa may Chodor Arsenas Trade Center sa may Burgos Talipapa. Sa mga pampubliko nga merkado diri sa probinsya sang Capiz, mayong hapon sa inyo tanan-tanan.
Sa mga kalagad man naton nga nagatutok sa aton via live streaming sa Facebook Live, labi na sa aton nga mga overseas Filipino workers nga nagatutok diri sa aton nga pangalagad sa di man ka mga bahin sang kalibutan. Maayong hapon sa inyo gikan diri sa Pilipinas. Mayong hapon, mayong gabi, mayong aga sa inyo dira tanan-tanan. Sa gihapon, nagapamati ka mo diri sa emergency broadcast ang 88.1 Kadar FM. Pinagi sa pagdumalas ng Capiz Archdiocesan Social Action Center. Kag-welcome sa aton nga pangalagad sa Webes nga edisyon sang Kasak Special Coverage. Petsa 18 kita sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Tidamo nagaselebra sang kalawan sa karon, no? Happy birthday sa inyo. Karon, no, tamyaw tanang ng labi ng butanan namon da nga pa, no, nga ano ganing magulang gid. Kundi ba ang mangod gid po? Ang magulang ang ang subang, no? Sa amon butanan nga subang. Anyway, sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, aton nga Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz, sa aton man nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager Father Francisco Casada Jr., aton Station Manager Reverend Father Virgilio Serrano Jr., Assistant Station Manager Reverend Father Brian Clinton Jocampo, Research and Program Head Alagad May Durias, aton nga Chief of Reporters Alagad Apo Queen Labrador. Sa pangalaman sa aton nga Technical Directors Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Borja. Partner Technical nato Alagad Maria Jean Lorraine Balgos. Kaupod ang iyang sekretarya Alagad Ian Dap. Ang ikaw po din naman sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa. Opti nyo kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon. Natoy karon, no, sa pila ka mga issue kag mga balita nga ato nakuha diri sa pungsod Pilipinas kag subong man sa bilog nga kalibutan. Sa gihapon sa padayon naton nga pag-monitor sa kaso sang COVID-19 diri sa Capiz, diri sa Western Visayas, sa pungsod Pilipinas, subong man sa bilog nga kalibutan. Sa liwat sa mga nagasaulog sila nga kadlawan, happy birthday sa inyo. Ilabi na da, no, sa kay Sir Keith de la Rosa, no, nga nag-celebrate siya kadlawan. Samon nga mabuot nga subang subong man kay Uncle Eddie Cantere, no, sa aton nga Waislep wala sing may ano, no. Hindi, July pa to. Super advance ang greetings kay Ma'am Tintin, no? Kay Ma'am Christine Constantino. Pero hindi niya birthday subong guys, ha. Daw July pa tanan ng birthday niya. Sa mga nagasaulog man sila nga kadlawan, happy anniversary. Sa mga nagasaulog sila mansari, happy mansari. Daysari, happy daysari. Sari-sari, happy sari-sari. Welcome ka mga kalagad, no, sa pagpabot sa inyong mga mensahe or may mga panamyaw kamo or luyag nga tamyaw naton diri sa aton nga pangalagad. I-comment lang sa aton comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number 0907-621-6650. Mayong hapon lang, no, kay Ma'am Beck Marasigan nga nagatutok diri sa aton nga pangalagad. Kaya Isidra Ugbak Basan, kaya Alagad Champagne Diaz, kaya Alagad Love Trinidad de Chosa, kay Ma'am Maria Frail Diaz, kaya Ma'am Tinay Soyarab Odnibled del Mindo, no? Kay Ma'am Maria Gina Dremisin, kay Sir Benben Dalida. Mayong hapon sa inyo dira tanan-tanan. Oras nato nas 4:31 diri sa aton nga pangalagad. Ano ba lang mga balantayan nga balita? Ngaton nga pagatagan sang nagakaig nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa aton nga Pangulong Dinalan, balita lokal. Kaso sang COVID-19 sa Capiz, liwat nga nagtaas, aktibo nga kaso, iyara mga kabiyanan sa 24. Kasak Special
Samtang pagpaayos ang syudad padayon nga ginatutukan sang lokal nga gobyerno. Kag National Food Authority kapis magabakal sang 520,000 kasako sang humay. Balita Regional, syudad sang Pasig, maskin pasangkad ang kampanya angot sa bakuna batok sa COVID-19. Balita National, individual nga may comorbidities mahimo mabakunahan batok sa COVID-19 suno sa eksperto. Inyo para sa liwat nga time out sa mga frontliners ginakabalakan kung ipadalong sa GCQ ang bugos nga pungsod kag Metro Manila Bishops nagaprepara na para sa Kwaresma. Alright, amo ito panwa mga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga pangalagad diri sa Webes edisyon sang Kasak special coverage. Pero for the meantime, no, diri kita anay mga kabyanan sa pag-checkyer no sa lakat sang panahon subong nga adlaw. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kabyanan sa pinakauli nga datos sang Pag-asa. Alas 3 subong nga hapon. Ang sentro sang tropical storm nga si Auring o kon si Duhuan sa luwas ng pungsod. Ang ginabulubanta mga kabyanan na base sa mga available nga data, yara sa 635 kilometro na sidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur na may maximum sustained winds no nga nagalabot sa 65 kilometro kada oras. Malapit sa sentro nga may pagmadlos naglabot sa 80 km kada oras. Kagini naghulag northwestward sa sulod sang 10 kilometers per hour. Sanig sa forecast weather conditions sang Pag-asa mga kaalagad, ang Eastern Visayas, Caraga kag Davao Region maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangilata. Tugay ini sa trap sang tropical storm nga sa Auring. Samtang may posibilidad naman sa pagbaha kag landslides. Ilabi na sa tion sa mabunok kapag ulan-ulan. Sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon kag Bicol Region maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan. Tugay ni sang northeast monsoon, may posibilidad man sang pagbaha kag landslides. Ilabi na sa tion sa mabunok nga pag ulan-ulan. Samtang sa Metro Manila, kag iban pa nga porsyon sang Luzon kag Visayas, mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan tuga sang northeast monsoon, wala sang significant impact. Ban nga porsyon sang Mindanao, mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan pagpanagop kag pagpangilata tuga sang localized thunderstorms may posibilidad sang pagbaha kag landslides. Ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Sandig naman sa forecast wind kag coastal water condition, ang northern Luzon maka-eksperyensya sang kasarangan kung mabaskog nga uyop sang hangin from northeast kag ang coastal water mabaskog mga kalagad no kag balud nagadagat sa 2.8 to 4 meters. Sa iban nga porsyon sang Luzon kag eastern section sang Visayas kag Mindanao, di maka-eksperyensya sang kasarangan tubto sa mabaskog nga uyop sang hangin from northeast to northwest. Samtang coastal water kasarangan tubto sa mabaskog 1.2 to 3.1 meters ang balod. Iban nga porsyon sang pungsod Pilipinas, makanay tubtob kasarangan ang huyop sang hangin from northeast to northwest. Samtang makanay tubtob kasarangan man ang balod, nagadagat sa 0.6 to 1.2 meters. Ang maximum temperature naton subong adlaw 30.8 degrees Celsius ala 1:40 kainis ang hapon, samtang minimum temperature naton 22.7 degrees Celsius ala 6:50 kainis ang aga. Sunrise naton boss nga adlaw alas 6:19, sunset alas 6:01 karon sa gabi. Again sa mga kalagad naton no nga nagapuyo malapit sa kadagatan, kasubaan, kasapaan kag suman no nagapuyo sa kabukiran. Magpangaman kita mga kalagad bangod sa sining mahimo epekto no sang low pressure area o kon nasang tropical storm mga kalagad nga si Auring. Nasa diin no nakit-an sa bahin sang Luzon mga kalagad. O kon dito mga kalagad sa Surigao del Sur no diri sa may Mindanao nga bahin mga kalagad
So paintindihan naton sa aton nga mga kauturan nga sa gihapon apisar nga medyo malayo diri sa aton mahimo mang sa gihapon ang epekto no mabatyagan diri sa Western Visayas diri sa Visayas mga kaalagad gani kinahanglan no nga magpangaman kita maghalong kita maghimo kita sa mga nagakaigubatikang magpreparar kita no, hindi na nato pagulaton pa no nga maglasala-lasa na naman kita no kag for sure ang aton nga local government unit magabulig man ina sa aton na pananglit no nga kinahanglan kita sa bulig mga kaalagad pero for the meantime ti magpangamuyo kita no kabay pa nga hindi tudo pag ining bagyo no kag hindi na no magpanghalit pa sa iban man o kung sa anuman nga parte sang pungsod Pilipinas mga kaalagad. Oras nato alas 4:38 diri sa aton nga palatuntunan. Direkta kita sa padayon naton nga pagmonitor sa COVID-19 sandig sa pinakauling uli nga datos sa bilog nga kalibutan. May napagkit na mga kalagad nga 110,457,004 ka mga confirm 5,355,772 kag sa nambalta na ang numero sa mga nagtataliwan yara sa 2,441,485 o kon 3%. Sa pinakauli nga datos naman nagikan sa Department of Health Philippines nga gin-issue subong nga hapon no alas 4 subong nga hapon mga kaalagad. May dugang no nga mga kaso nga nabalag nga naglabot sa 1,740 ang mga nag-ayo yara sa 412 6 o 96 sa porsyento sang mga aktibong kaso yara sa 5.6 mga kaalagad o 31,115 porsyento sa mga nag-ayo 92.3% o 512,375 porsyento sa mga nagtaliwan 2.10% kung nakabugusan ng 11,673 sa karon ng pungsod Pilipinas mayara na sa kabugusan ng kumpirmado nga kaso nga nagadapos sa 555,163 sa dugang naton nga balita sa sandig sa pinakauli nga datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development ang total confirmed cases nga nabalag diri sa Rion 6 yara na mga kalagad sa 24,137 ini matapos na dungangan sang 68 ka mga kumpirmado nga kaso kahapon nga adlaw nga ginalakipan sa Aklan nga may 24 Antique 3 Iloilo nga may 25 mga